Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Stand by sa Action at Patrol, magasunod sa dili, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Action Night Patrol. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palaga ramon tagpalamati, region wide mga palagad kita sa nabilin na isa ka oras, 19 minutos. Karon nga adlaw Martes, petsa 9. Martes na mga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kalandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato siring nga news team. Ato siring nga patrol to crosswind patrol liwat naman nga mga rambiyong sa pinakalain sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto was-was ko namay ariya lang kon mais. Importante wailang Marisha Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay kag pamonitor sa pinaka-latest nga development, mga update balita sa national kag international, ang aton nga monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod. Martes nga edisyon, buylog nato na puwersa, Aksyonan Defensor.
Opna ba kita sa katon sa nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Nelmar Badera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter dito naman sa control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang batang suay. Sa kinahanglan ang inyo sini alagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol program Lunes Tob-Tob, Sabado magluwas sang Biyernes. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras 17 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Una ka ba sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Kaluman San Santon Plus Herbal Capsule. Sa sining maulanon kung kaisa nga panahon hindi na tumapaktan ang bulan sang Hunyo. Amo ini ang bulan nga nagasugod na ang tig-ululan. That's why hindi man malikawan way labot sa ato nga pagbantay sang COVID-19. Aton man bantayan sa oras sa tig-ululan ang ginatawag nga dengue fever. Ang Santon Plus Herbal Capsule anti-dengue. Nagabulig ini para nga ma-normalize ang platelet count. Baldabid ko ng pasyente mo, naganubo ang platelet. Delikado. Tumar kita Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig man ini prevent sa ginatawag nga diabetes. Nagabulig pasanag sa aton mata. Amo ini ang sekreto sang Santon Plus Herbal Capsule. Inyo babakal sa bisan diin lang botika sa Bacolod, tag probinsya sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bahay sa ato sila nga pagpalagad ba sa may ginadulong man siya sa Kaluban sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Himo ini sa certified organic ingredients. Wala sang preservatives, wala man sang artificial colorings. Wala sang artificial man nga baho. 100% organic kag natural mangosteen extract manggaranon sa powerful antioxidant. Ang ginatawag nga high antioxidant mangosteen ang mayara sang santon compounds nga makatapna sang cell damage. Amo ini ang sekreto sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Gani sa inyo sini nga magpaligo, hindi gid magkalipat, gamita gid ang Santon Plus or ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Mabakal ninyo ini sa bisan di lang nga mga grocery diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Basta habon ang ginapangita, makabulig para malayo kita sa balatian kag kagaw, gamita gid Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Manaya-nayang lakas subong sa aton sining panahon, no? Ang bulan daw kanami gidlan tawon sa kalangitan kalong kaysa ginakulapan sang galom. May makitaan ka pa nga nagaigpat-igpat nga kabitunan nga nagahatag sang dugang nga kasanag sa butlak silak sang bulan. Puwera aswang. Sili nila kuno kung mag-ugsad ang bulan, gagawa ang aswang. Sa tsimpo sang katsila kag tsimpo apon panaya
subong modernize ng tanan, high-tech ng tanan. Huwag na sang aswang nga makitaan nga nagalupad yung nagasakay sa sili. Yan muna sila sa makatingulangan sa una mo. Pag-ugsad sang bulan, magagawa ang hindi makita nga kamalah-malahan. Ang bulan makita mo sa kalangitan, kag sa imo nga pagtamwa kapag lantaw, may tao nga nagalupad nga nagasakay sa silig kag nagasinggit, Superman. Si Superman, Glea. Superman kasakay silig. Ay, verte, no? Doon na si Platan ko kayo na before ko mag-program day, nakita ko sa gwa, naglili ko doon sa aton sa gwa o sa rooftop. Doon nagasirin ang patrol car ka, ano tong station, ha? Nagasunod sa kwan, sa city bus, sa Bacolod. Kasi kung may nag-abot naman ng mga kwan, ng mga returning residents, o kung mga OFW natin sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Basi ko na panimuan ni kwan, ni Aksyon na Jan Diaz. Ang ato nga mga kapulisan na nagahimo na sa ginatawag nga saturation drive. Police Visibility Patrol. Ginakol ko lang atensyon sa IPM lang. Kung ibang pauli ko, kami ni Papang Nixon, kag ni Mamang Anla, hindi ko malikawan ko. Sabi makitaan kami nga mga pinutos bala sang basura bala. Kung kisa kinarton nga basura, makita mo itong adalan. Di kung ikaw tarantado nga driver, kag masiplatan mo ni gulping, hindi mo matiparahan, do laban kag sa aksidente, kung especialmente kung nagamotor ka. Lulingod din sa ido mong, makayasan ka, makibot ka bala. So palihog lang ha, sa mga nagahakot basura, IPM, kung oras sa kagabihon, nga nagapakadto bala sa direksyon sang southern part sang Bacolod, especialmente sa aling kagid sa Bacolod Old Airport, pakadto ginato sa highway sang Manbil. Kung kisa hindi malikawan namo ni Papang Nixon kag ni Mamang An magpauli kung gabi, may kinarton. Kung hindi kinarton, sinako. Kung di sinako, plastic na basura. Kakawigits dalan. Baliyog lang ha. Hindi nyo may pagpatamaan, karga. Kaya kung nag-basko kang hangin, kakadagdag ang basura nyo. Mana na kung hindi magkalawas ag dalan da. May mga instances kung kaysa nga makitaan nyo na mo nyo kakawasag ang basura sa itong adalan. So palihog lang IPM ha. Kay Toto Daryl da. Bili ko check sang imo ng mga basurero da kung gabi lang nga nagapanghakot kag nagapakadto sa southern part sang Bacolod sa highway Araneta. Palihog lang i-check nila ha. Ang ila karga ng basura kay nakawigit. Kung kisa sinako pa. Oh. Kadelikado kung nagadala ka motor, nasiglagan mo, makayasan ka kung sa nakaprino ka lang alang, kung gano'n makalikaw ka lang alang. Di ba ka maglikaw ka pag hindi ka kabunggo sa mga Center Island lang alas itong adalan da. Kadelikado kayo ha. Sa palihog lang ha, IPM kay Sir Darrell da. Basi ma-check mo na siya nga concern ka do kadelikado kung kagabihon. Malang sa mong kayo dalan do banaag ka sila ka suga. Malang sa mong kayo ngaton man bilog banaag ang suga das tong adalan nga gin butang da ni Congressman Greg Asataya namin lang tawon. Although nga dira sa may starting ginsang Old Airport, may mga poste da kung daw wala gasiga, daw wala pa guro install, no? O basi wala pa sa linya ka kuryente, bla? Namigod ko daw ang ato suga hasta gito sa kwan, sa katapusan sang Sumag Highway, bla, Araneta nga dalan. Tapos diri kong Greg sa may Pamlada sa may Sigasco nga hawi pasulod to pakadto sa Circumferential Road. Matay ko makalabada si Congressman Greg Asataya para makita ya bala aktual ang sitwasyon. At may porosyon da kong nga dalan mga highway masyado kadulong. Pero tingala ko nga may mga poste. May mga suga man nga kwan nga lead
Pero tingala, kung nga wala kasigan, wala na linya ka kuryente kong. Kung i-check mo lang kong, nami ka highway kasigas ko. Hasta gina ito pasulo sa Provincial Road. Mapakadto ka bala kabog handumanan, bala nga buka nga dalan da. Magsipak ka, nami lang tawon ko kung ang halos dara nga ara nga poste sa kadalan, kung nagasiga, kampyon nga dalan. Kong Greg, basi ma-check mo da kong, dugan na nga problema mo, nakitaan ko, dugan na daw nagasiligang suga da, buto na nung problema, tada kong, wala sa pinakanami, kung kalugar kung sanag mo, nagadulob ang bulsa mo, kung isa ka nagadulob, pero kung magsanag, kung isa nga ginagyan mo, doon nagasanag mo ng bulsa mo. Pero tuod man, layo sa disgrasya kung ang dalan, sanag, believe me, madisgrasya kaya kung hubog kaya eh. Kung hindi ka hubog, sanag ang dalang ginagyan mo, kampyon lang tawon, Kong Greg. Ligo ba yung Kong Greg? Check me. Ha, sa dalan, si Casco, bla, pasulot to sa Circumferential Road Highway, bla. Tingnan, lagi ko sa nga may mga postil na kag may mga lead nga suga na da, pero may ara na portion nga kadulong gid, away kasiga. Di man ta kasiling nga punder. Nakito ka bag-ob na nga mga postil na kag ang lead nga suga. Ito ka bag-ob na da, pero tingala ko may kasiga. Basi ko may linya at kakuryente kong. Check abi da kong. Pa-check abi da si mo nga mga electrical engineer tabi. Para matanang sato na. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:54 na. 6 palitos para bilhin antes kita mag-aukon sa takdang alas 10. Kasi isang oras daw. I-check tabi nato sa nga patrol to. Ito sa nga crosswind patrol. Ba't ko na panay mo, aning action dyan ang city bus nga naglabay kayo na di sa, sa dalan sa Araneta. Ba't ko din ang destinasyon sa ito, ha? Kung karga, giban to mga returning residents, or if not OFW, di naman to sila quarantine facilities ang idagdag. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon dyan, Diaz, sa patrol to. Diyan may gabi, dyan pas kami. Maayong gabi, Aksyon Eric. Maayong gabi. Sa tatalaan ka mga ka-aksyon, may problema mo kayo na. Kung may aswang ko, wala ko yung permit ka kita aswang, Aksyon Eric. Oo, kita kasang? Aswang. Kita kaswang? Oo eh. Bahay laki? Laki? Oo, tiyan ako no? Aswang-aswangon na batas. Aswangon Aswang-aswangon na batas. Aswangon na batas. Damo kami permit kita. Kami ginaswang kisa kung gatambay skilid ng dalan. Kapamay-bay. Okay. O gayote. Dinta. O, dinta, ngapita. Dinta. Damo di kami no? Damo da. Oh, actually, bukas na galing pila ka pension house, no? Damo kami may nabiyan, no? Bukas na gidya. Pension house? Oo, kita mo, nagagwasulod ng mga salakyan, ha? Pero sa likod siya ng pension house? Oo. Or lodging house? Lodging house? Lodging house, oo. Lodging house, iya. Hindi ka pension house. Oo, bukas na. Lodging house, damo na kasulod. Damo kasulod, ha? Ati gigay nga agaman na strip, eh. Aging agaman, eh. Kamad puwasa nga dahil pinakabulan. Laban, eh. 2 bulan sobra. Maturutig aman na kung kisa kung doon di, bro. Amo na sa tawag ka matuod ng aswang. No, tingnan mo ng gwas na. Aswangon nga sa pamatasan, eh. Oo, mo naman, ha? Huwag kita kinapakita nila. Lupad kung may tsansa lang mo. Oo, di waswas ka naman. Ariel akong mais. Ariel akong mais, ha? Importante ko ay malisa. Oo, importante ko ay lang malisa. Kung malisa, tinisdasay. Kung malisa ka lang madakpan ka swang, man, kinalipan. Nalipat na siplatan mong city bus, why? Dito batok sa Eric, based sa initial na ito niya informasyon nga nabaton karon nga gabi, daw nagbisita, rin sila kuno sa pila ka mga quarantine facility, kaya ginabisitahan na nila ako sa Eric, no? Okay. Councilor Ising sa langga? Sa kargada na mga medical doctors, or may ginadulong abi, or may ginari-transport. Councilor Ising sa langgang panguna? I think, ang karon nga gabi, iyan ang mga local standard, Ilan ni Councilor Sinditan, do amo na initial na ito ni information. Pero nakapakigangot kita kay Councilor isa lang medyo busy pa action kang iyang linya. Okay.
Pero hopefully, hindi man gid malabutan karon nga gabi, malabot kasi nato na sa batis makuha nato sa statement kung ano ang sitwasyon no sa pagsulat sa mga especially ining damo bi may reklamo ginaulat lang nato na balato na expect karaman kay na ni Dr. Grace Tan nga hindi na kontrolado ka Bacolod ng gobyerno abi ining nga pagpagwa sa resulta dahil sa nga may ara sa cases nga lihi gagwa ang resulta sa swab test may ara nga sulat nga isa ka overseas Filipino worker nga ara sa isa ka pension house nga ano na nang manutapos na sa 14 day actually tapos sa 14-day quarantine period dahil kay wala pa ba nakaabot ang yan naman nga result ng swab ni action na rek kay kalayo abis ang panay kag ti damo man to ka pa swab test sa Iloilo Gani, amo na ambal natin kinagit hindi ba na ka matiti-swab test sa probinsya hospital sa sila? Hindi na nato magabit ha? Hindi nato na... wala pa bala nag-function mong may ginaulat pa actually ka mga equipment totally. Hindi ang probinsya hospital sa sila ibla? Doon mo na actually ang ginaulat nga maka-function so totally kaya may equipment mga kulang I think. Doon mo nang natabo. Hindi na operationally mabalik na sa operation makabato na sa dayon actually sang swab. Ang pag-intindi ko yung kulang equipment yung provincial hospital mo ng Corazon Locsin. I-check na natin. Kiti kung lang taon natin malalaksyon na rin. Hindi ba na-report ang abigad nga adlaw ni Eden niya nga nagapangsyon na ang swab testing center COVID sa Silay? Provincial Hospital? Oo, Teresita, galialan doon. Hindi na namin mo ako rek. Oo, muna siya. Oo. Ang Provincial na. Hospital, nga Corazon Locsin na mo niyang kulang pa equipment. Ang Teresita Provincial Hospital sa Silay, ginasiling ko, mo na yung nagapangsyon na ya. Yes, actually. Magaling kaya hindi ba lang mga OFW ni nga nag-hambal nga natapos sa quarantine, ang ilan nga swab actually dito na yung padala sa Western Visayas. Sa Iloilo. Sa Iloilo na yan, no? Tito mga it takes 3 to 4 days para ka mabal ang resulta. Oo, pero natabo na ka, di ba? Dumduman mo, doon nag-stop to ang ilang operation last time. Correct. Amo na na-delay ang iba nga mga resulta. Kaya naka-problema to ilang testing center to si Iloilo Yes, amo na nga ang ayo lang. Sa buong na balik naman, ti amo na guro na-delay man ang ibang resulta sa swab test Okay, ang nagway na masugpon-sugpon na mong ma-complex na matinumpok to na action na ang mga swab na sa resulta. Kamo na ang bagay sa nga lokal nga gobyerno nga iulaton ta na lang gid ang swab result kay maniguro ta kay hindi ba pwede nga kung nakadapo sa quarantine wala pa ang swab result pagwaon ka mo papulion kay nalik ka positive ka mo to discuss sa amo na gani nga gidali ang tabang ding Corazon Locsin naton nga matapos ang mga kinahanglan lang equipment para nga dili na mismo yung mabalaan na dayon within 3 to 4 days ba at least hindi na maghulat na action dyan? Yes, kailangan travel pag nagsulat para ma-avoid na lang ito kay table type ng travel na bla? Yes kasi next week I think June 15 may fast scrap na kita. Oo, mo pagina so mas maayo nga may ari facility sa isla gid mismo naton para masapos ang ato naman nga pag sa resulta. May ganang sa fast scrap nga action dyan kay ti lapit lang ya nga lugar panay area lang ano tong type na ni Delkina LSI no? LSI. Local sila pag-abot nila diya home quarantine na sila ya hindi sila pag-ipaydalom sa swab swab test ba sila guro o nanoda no? Ayan, action na rek. Sige tayo dalom gid sila sa pag-abot nila sa Pierre, karga sa salakyan sa syudad, kag idulong sa mga purok o kung barangay, sa din sila kapuli. Mapaydalom sila sa 14 days home quarantine. Home quarantine siya, pero do may tinexo lang dapat nga sa balay. Actually, may ara sila mismo nga ilang quarantine area. Yes. No, nga para hindi sila mawala gid mo na nga exactly na close contact kid. Pero wala sila gid panugutan nga magwa sa balay nila. Yes. Kaya pero mag-monitor sa ilang mga B-Hertz, no? B-Hertz actually. Oo. Unlike ya kung LSI kaya nga I think nag-abot ka sa airport either Manila o kung Cebu, sakay ka sa eroplano ang Paris sa syudad, ipaidalam ko gid sa 14 days quarantine. Yes, sa facility gid mismo. Kasi risky na nga mga lugar kasi nabantugan ang lugar Manila kag Cebu damo sa COVID-19 victims mo. Actually, kung tanda sa tumakaksyon, ini paniguro lang man Kaya once yan ikaroon may magwa na karoon nga nag-positive, kaya naggalubilo ka to sa tanan, disgust siya, tanan ni karoon nga apektado ni. So, hindi ba pwede nga i-risgo ang isa katao para sa bilog ng mga pumuloyo sa Bacolod, kapila ka libok sinirek, no? Yes, oo. Kaya mo na nga pag-pangayon sa pagangop ang lokal gobyerno sa syudad. Kaya kung nang taon naton, do wala gid man yung local transmission in so far, nga do amo ginablang ka strain sa kadelikado, gid. Kita mo gani, nagbalik ganita matamat
salamat sa MDCQ kaya mo man ang pagsalig sa gobyerno Gani. nga mabalik na sa amat-amat no, ang negosyo, iban pa nga mga transportasyon. Bakit aton amat-amat makita nga nag-adjust. Why do I gani masyado may naglagaw sa SM kay tahap man ang tanan. Ito mo na blam. Pag-insindi na pag hinampanay kag kooperasyon man nga napangita sa aton nga gobyerno mo. Exactly, amo na direct ang dapat timuon man ato no. Kabudlan na diyan magbalik tas puno sa ECQ kabudlay ba naman kinusol nga isa lang ka misok balik naman ta wala naman yung problema na naman pag-insindi sa mga returning residents na kasaton nga mga OFW kung ginahimo na sa gobyerno naton inatanan para sa aton man tanan. Yes, amo na gani action direct no. Ang ginasiling mo ni nga bus ay no amay nagakandak ni Goro sang nang disinfect ang pagkatapos ng Euro 5 protection Bacolod, BFP na yan? Hindi na chamber? Chamber. Galing ari sila nagbabay sa Lacson. Okay. Going sila, actually, pabalik sila pa south, no? Direction. Dari sila nagbabay sa Rizal, sa may Ramos Lacson, going south direction. Okay. Dari mismo sa itong ginakantangan kawang gabi. Mayo maligani kayo, sige, man yung mga volunteer fire brigade naton, obra sila matagsa ka mga responsibilidad. Ako pasalamat ko sila kahit mga mapisan lang mga sasahi sa mga volunteer na to now. Gani, damo nga nagabuligay, no? Ang amity, amo man, chamber, BFP, wala gidon, tato na bugto, ilak sa nga pag-bulig, no? Para disinfection is makulo na. Gani man. Anyway, ko rin gabi, ari kami sa may lungga naman ni Police Major Sherlock Cabana, no? Inspector siya. Ari naman kami dire, masulod na din, mayang gabi, ma-diretso lang ko to sa iya. May schedule ka na? Oo, naka-schedule ko rin sa iya mong. Na-action si Sir. Basa ka Biblia, Sir? Gabasa si Sir Gabana, action Biblia. Mayo Sir. Sir, gusto yung magbalik loob ba? Live na Sir sa Action Radio, Action Night Patrol po natin, Sir, si Action Eric Magbanwa, Sir. Mayang gabi, luwat. Mayong gabi, Sir, kagpalamati isang Action Radio. Sir, ating kong subong nga gabi at isang storya natin sitwasyon diri sa area. Sir, so far man, kamusta ang sitwasyon diri sa station number 2? Mapilangan ka barangay, di mo, Sir? 12 ka barangay. Okay, 12 barangay. Kamusta ang situation so far, Sir? So far sa kaluoy isang malang makako matawhay man kag malinong ang aton area subong kag ang mga pumuluyo observe sang curfew pagtapak sang alas 10 hasta alas 4 sa kadawon may nagapasaway pero ilisipon lang din. Ilisipon lang din. Sir, kabalo kayo mo ng area, ito ang barangay, doon mo ganito mo mga tao nga nag-ano sa shelter, no? Oo, mo gining most ligid sang una ang pinaka masako nga area sang wala pa nagkuan ang COVID-19. Pero kay sang nag-ano na nagtawhay na naging malinong. Okay, sir. Doon naman nato last time, number 1 ang station number 2 in terms sa nadakpan sa social distancing, face mask, mangod sa barangay 19 nga damo ka matubla sir nga wala nyo gin-tolerate nga managapila sa LTO, SSS, iba. Anong inyo sir nakitaan nga suman nga rason kung nga nagkamo sir? Kay tungod sang time to sa barangay 9 sa area sang barangay 7 kay ti isang pagsugod dito damo sang nagkinadto para mag-process ma-renew sang ilang mga lisensya, ma-renew sang ilang mga registration sang salakyan sa iba naman makuha naman sang SSS. Therefore galing kay tungod sa kadamo miyara man iban nga naga-abide miyara gid nga mga tig-ulo. Kay labi na inablang gusto gid nga makauna makapaminbaha sa mga isig kaparian nila. Therefore ang moto gid istriktuhan ta gid implement gid sa inchakto ang pagkuan sang social distancing kag mandatory wearing of face mask. Okay, balikan ta sa action dyan. Nag-interview niya mo si Police Major Sherlock Cabana, ang hepe sa police station number 2. No? Every night, kinaschedule naman ni Johnny, ang mga police station, giniterview ito ng mga police sa chief of police para mabalaan ta sitwasyon dyan. Please come back. Yes, correct natin now. So far, sir, at least, subong, anong implication, anong resulta, sir? Kaya ginugot ng ganda. Dati, muna subong na ako isipo natin, subong, sang una makadakop kita tag 20-30 katao pinakadakop ta subong nga madakpan pulo na lang kay tungod nga nakita nila nga ang station to orang kapulisan subong diri sa Bacolod
seryoso gid sa pag-implementar sang mandatory wearing of face mask, social distancing as well as ang curfew. Okay, so ang mga pulis na na-deploy sa palibot, ikaw na ito nag-design kung hindi na-deploy. Like, pinagkatami sa SSS, may naka-deploy sa LTO, may ato to pulis yung naka-assign. Ano na ito yung prerogative nyo na? So, bali, ako na discretion mismo kung diin ko pang-assign ang mga personnel diri sa Station 2, ang mga naka-deploy diri sa akon. Ako mismo nagpili kung sino nga personnel ang ibutang dira. Inaablang may mga may mga angas, kay parang matahap gid ang tao. So kung duwa ito masyado, pero ngayon? May harap gid ban nga kung labi ng mga pangayaw ni Bla, nga hindi taga Bacolod. May harap gid nga matry gid patig-atig, therefore kis diri sila instead nga ma-process sila sa LTO, ma-process sila sa ila SSS, or ma-process sila sa land bank, di sila nagtambay sa Station 2. Okay. Sige, atay luang ko sa action direct, so yan tagin ng aswang to Bla, no? Action, pero usually, ang police, diba, panawag na ka mga nakadakpan sa drug, usually ginatawag ka mo ilang mga aswang, ano ginagamit? Amo ginang ilang call sign, tawag nila sa police, mga aswang. Kaya kung sa konpakuno gingabot ang ilang pangabuhian. Dahil ang mga ginatawag nila nga aswang kagdason ang aswang kuno gulpila kuno ulpot mo. Kaya mo na ang ginahimo sa kapulisan. So speaking of kung aswang na sir, lately kung pinakasupog aswang sir, kay pila ka ba ibang operation na imo nakasak. Meron ka pa million worth, so sir no, pila to ka million, 2 million? 2 million. 2 million meron ka pa lately nga COVID may 2 million ka pa. So bilang pinakasupong nga aswang sir against sinin nga anong inyo so nga monitoring sir nga do diri ka mo mas na-check na dun so na recover ni sir. Kay tungod man sa mga cooperation sang barangay officials, sa mga concerned citizen, pagsubong hindi lang niya nga mambal nga mga pumuluyo lang dira sa area, kundi mga ibig lang mambukod sa mga balik loob nga mga drug personality nga seryoso man sa pag-untat sa illegal nga droga, as well as ining mga mismo mga kabataan na iban mga kabataan mismo sang mga drug personality, amo ang nag-report sa aktibidades sang ila ginikanan. May harap man nga ginikanan, amo mismo ga-report sa mga aktibidades sang ila kabataan. Kagamo ng isa na mo nga ginapasalamatan sa pagsalig nila sa especially diri sa police station 2. Ako sir, usually ang inyong dakpan sa bus, hindi sa balay, do mobile? Mobile na, kaya ang naglakit ko sa aton na-id nga kampanya sa curfew, kag sa mga kuwani sa gawplan kita sa mga salawayo, sa mga suspitsuso ng mga tao. Tigis may ma-intercept kita, kag instead nga mambal sila nga malagyo sila nga dalo ng ila sa lakyan or kasi aga kabili nila sa lakyan. So pagkadakop sila, instead nga halungan nila ila cellphone nga hindi mabuka, ginapaninguan nila ihaboy ila cellphone. Okay, isang pag-recover ta sa cellphone, dira naton makita nga may mga transactions para sa illegal nga droga. Kag amo na aton ginagamit para nga makuha ni naton, ma-entrap ni naton ang mga ginakuhaan nila o ang mga ginabakla nila. Sir, pwede mo kami share something about the 2 million nga bypass operation. Ano to sir ka hugot inyo expect mo amo gito kada so ma-recover ta. Actually we big expect nga amo gito kada ko kaya sa transactions is hambal ya pulo lang ka bulto ang dalaya. Kaya mo to ang ginaano namon nga mabakal lang kami tani iya biskan isa lang ka bulto. Kaya gina-offera niya kami kasi gusto niyo pulo ka bulto, 5 lang ang bayaran, 5 lang ang kung sa pautang ang 5. Pero nakibot kami nga amo pa to ang items kaya bala ko kihadon pa ang pulo may mabakal man. May additional transaction man. Buti doon kung pinag-i-event sa negosyo, kasi kung sa negosyong drugs, may utang mo na usually may lansihan. Kaya gusto may harakis ang muna blakit tungod sang ECQ gid do ginakulang sang items kaya budlayan sila mag-transport. Ang iba nagapanawas, may harakis ang mga pablatter naging baldog sila. Hindi ka mag-blatter, basta ka na bakal drugs? Hindi, why sila gambal nga bakal drugs? Pero kung imo padaluman, nagtatag sila kwarta para ipabakal drugs. Gambal lang po nung ginsugo nga ipadulong ang kwarta, ay ginbahatag sa ilang kwarta, o gindulong tong kwarta, ginplagyo. O kung nambal nga may kuhan nga gimprinda, amo ni pero lansihan na higit sa droga. So, nagmahal man ang diretso area, nag-all yung monitor, nagmahal man illegal lang. Sa pagpanggit sa ECQ, nagmahal ang droga, nagduple.
Dason subong gamat-amat naman panaog kay tungod nga medyo halog na subong ang in and out sang tao. Kung kaya sir, ang drug address sa area, sir? Sang pagkadakop to sang more than 100 grams to, medyo nagpalay-palay sila, dasan especially nga na may mga sagudson pagit kami nga police operation sa motong may nadakpa naman nga inuupa naman. So ang ini naman nga bago naman atong wigo, medyo naginaina gid man, pero miyara gyapon sang nagasulod nga gyapon gid nagapangisog gid nga magdusok sang illegal nga droga. Pero di ba sir, ay kadwa nyo bypass connected to sa CDU operation? Ito main. Bali nagkataon nga same ang area sang amon nga operation kag magkasabwat ang dalakpon. Okay. Ang target sang CDU, ang target sang station to magkasabwatan. So connected. Kag nagsabay sila. Okay, nagawin. Sila ang may relationship. Hindi kaya siya na mabakal to siya to try makadodot siya. Pero nagkataon lang. Nagkataon lang. Pati mo to dahil nga nag-coordinate na lang kami sa CDEO para nga kuangit ang ina nga operation. Okay. Sir, kabudlan man nabi kiret na council ba nang ginagamit sila? Kamo na subong nila na kag-install gid nila subong lain ang madaho ka items, lain man ang lain ang madaho ka kwarta, daso lain madaho ka items. Okay. Una-una yung kwarta. Oo, una-una yung kwarta. Okay. Daso ang uman ang nagatransaksyon, for example, ako ibayad hagong bayad ko. Daso ang makuha sa items hindi ako. Ang upod ko naman ang makuha sa items. Same man sa ila. Para hindi nila para hindi ko ang kaso magdinakpan ay hindi dali makuan. Sir, na lang, update na lang dito kay ganito, ang nakapalag-job lang. Sir, subong, ang iya commitment order, wala pa kapalaong? Actually, na nang iya commitment kay Friday. Ang subong mag-commit subong every Friday lang. Okay. Tamo to isang Friday to, i-commit na siya. Galing ka na lagyo pa siya. Kaya tungod abot yan na nga, i-commit na siya. Nag-direction na lang. Pero inform na sir, ako nga i-commit. Pero kaya siyempre ginakpan na sila, ginadala na sila na sa court para kung ano ilang commitment order. Ang mga ginagawa yan. Ano matabot subong sir? Ngayon commitment order? Hindi na, bali ikuha na gid siya sa Friday. Sa Friday? Oo. I-commit na siya. Ang mapalit ang case naman sa additional cases, iya? Kami man ang additional case iya, especially to sa live-in partner yan. Daga pa dito sir? Wala pa, gina-plastar pa subong para i-file ang criminal case man sa iya live-in partner. So ano na lang, ay mo na lang hingyo, abis mo mulo kay total kita manaton do, ang dali na sa area, ang sako before subong do ka tao, ano na sila, no? Nag-disiplinado na sila. And then in terms of illegal drugs, sir, amak-amak ito sa normal, anong mo hingyo sila? Ginaayo o gidyapo no sa mga pumuluyo nga hindi gid sila magkatahap, magkahadlok nga maghatag sang impormasyon nga magpadayon nga magbulig sa kapulisan, police station 2 man o kung anong sino man kapulisan nga ginasaligan nila, pwede gid sila katag information para matagaan naton sa nagakaigo nga aksyon kag para mapantap na kani ang mga tawo nga nag-ientra sa illegal nga droga. Pag hindi ka nahulaton pa nga may mabiktima anay sa aton pamilya, antis kita magiyo. Kaya ang every second counts. Tingilang lanamon gid ang ilang hinyo paghamilig nga bulig para ini matamat naton nga madula ang illegal nga droga diri sa Bacolod. So subong gali, duduman, kung may ara sila ito nga i-reklamo something ang BCPO nga pwede sila ka-message sa Facebook. Anong Facebook page yun, sir? Kung ba sa kona, pwede lang din sa iya ka BCPO mismo nga Facebook account. Okay. Ang iya ka PCR BCPO or any police station nga Facebook account, pwede din sila ka-report nila. Okay. Sa inyo din, sir, open man kami. Actually, sa isa ka adlaw may taglima ka text messages ka bigyan ma-receive mismo sa amon nga station hotline nga naghatag information regarding sa illegal drugs. Okay. Pag hindi lang sa illegal drugs, pati mismo sa mga illegal gambling. Magkalit siya ang upod ng pumuloy. Oo, matamat gid upod ng pumuloy. Pag kung once nga magkadto ka na subong sa mga purok-purok or mga barangay, may ara na mismo yung mga pumuluyo nga malipayon nga nakita ang kapulisan. Sang una daw ipagkita nila pulis do matyagan mo pulis do may virus. Subong yan na malipayon ang iban nga tao nga nakita nga may pulis. Ano may mga barangay? Sir, yung barangay 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17, and 18. 17 and 18. Kung ano ang mga barangay kapitan supportive man sila to, Father? Supportive man sila. Kaga mo man ang isa sa atong nga ginapangabay sa ilangan. Magpadayon sila sa pag-suportar labi na yun sa kampanya sa illegal nga droga. May chairman sila sa mga barangay kapitan niya? Bali, ang Station 2 may ABCAPS kami, Association of Barangay Officials, sa Police Station 2. Ang presidente nila amo na si Cap Roger Pabianya sang Barangay 17. Okay. Sino Vice President? Why ko kakasing Vice President? First thing, Chucky Damay gabi. Madam mo salamat kag mo yung gabi. Actually, si Police Major, sa lang ato sa article, Police Major Sherlock Gabana, ang station commander sa Police Station number 2. Detalye, sinig nga sitwasyon. Vasquez, may gabi. Goodbye. Ang mga police din naka-standby man. Mayari pag sa guwap naka-standby pag yung police. Importante na Station 2 jailer da alert ha? Alert ka ni. Mayara nagitubong dito. Nagitubong ko sa tubang ka jail accelerate. May nagatubang na ganyan nga police sa Silda. Sa Silda nagitubong kay di. Ang bako may na sa dala sa yalan may mga priko na pwede. Kasi bagay ang tao ko kasi ama naman nadudla mo. Gani man. Ito kay ato gari nagpalagyo te, hindi kita gusto magpa-commit kay Friday, amo mo to adlaw nagpalagyo siya. Amo mo to sa dapat nga adlaw nga i-commit siya sa force Okay, balikan ta sa Action Jan Diaz sa talispuspusan sa isang report. Bago na interview namon live si Police Major Sherlock Gabana. Action Sherlock Gabana, Hepe sa Station number 2. Balikan ta sa Action Jan Diaz sa iya sining final words. Action Jan, please come back. Yes, actually, sa siling na mo to, ana ba natin diri kag sitwasyon diri sa may police station number 2. Kaya mo giding nga medyo naligat siya nakapanagabing sa kapreso. So kung nakita naton very bakod naman kay ginwilding na niliwat ang ila naman nga rehas. Ang ila to jealousy sa actually kinadoble ito nila. Yung nixon nila, kagindog ibutan nila, additional nga tabon, actually, para hindi dalidan makagwa. Ako may aral mo na magka-tent liwat, bala. Gini mo nila, isa na lang gid kapertahan, ang entrance na lang gid nga lagyan, diri sa may desk. Amo na direksyon, ang agyan lamang sang mga pupulo kung sino man nabi magsulod reaction, Eric, no? At isa mo na, ang tundaring nakuha natin observasyon sa itong mga kapulisan sila tagsaman sa mga areas of responsibility. Pagkakamit din sa areas ng police station number 2, actually, sakop di, ang yun ay barangay Kapitan Lamadalin Diaz ng barangay 18. Sakop din yung barangay, may kita kay Sagwan at Ibarao, sa station, meron din mga bulak mong. Okay. Nabutang ang ginading ngalan sa barangay, kaya ang kapitan, nagsagot sila ni ang mga members sa Association of Barangay Councils nila. May man kina-recognize na rin, no? Ano isa gyapon dila sarado o kontrado di makaksyon ang area sa dalan na Aguinaldo sa may eskwelahan kay ginagamit na actually ka quarantine facility. Meron na subong mga kuan aton da utod. I think nga rin na diri sa may Andres Bonifacio Elementary School 1. Okay. Isa ni sa quarantine center actually, no? So para ma-make sure nga wala diri may makasulod, ginasalagaan giding dalan na rin diri sa may area sa pinakapunta nga pader sang Addis 1 kaya sa piyak matusulay pala dampi sarado na actually okay. Hindi na kalabayan sa lakyan so it's either left turn ka balik sa Lacson sa mga salakyan gikan north or right turn ka gikan naman sa Aguinaldo going to Lacson to dalhin ka naman dito sa south direction malikawal mo ng area na dalan Aguinaldo action Eric no? Anyway karon na gabi namin atong panyempo jutay na salakyan nga nagabiyahe may arap para kita mga dipasero ng jeepney pero hindi nagatalo posposon man lagi nga gaw man bla ang iba na to nga mga kaksyon nga nagapinauli mga nagatrabaho abi sa business processing outsourcing o kung DTO mga call center agent action may mga taxi kita makitaan nga nagabiyahe sa gyapon gay nga gawa pero so far amo sini oras sarado na ang halos tanan nga may establishment komersyal sa palibot sa sunod sa Bacolod mga kaksyon sa totoong mga kaksyon tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa Tanlawas among paguyang ko ng pagnubo sa ato immune function ang mahigko kolon kagang individual na pagpagwa sa higko sa aton lawas sa may dako nga papel sa paggawa sa aton immune function ang dapat timuon simple ginamang mga kaaksyon papasugon kit pasanyogon ang inyo naman nga immune function na paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa super fiber the fast up
acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan ang nagpangit yung makalson na magkanasang super fiber. Ini mismo mahimo ang mabakalan sila naman ng klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 building sa pagginamang sa DHL pagpunta sa Dalan Burgos, Cagalo, Lacson, Sunad sang Bacolod. Right na sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Mercedes Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Kinakson John Diaz. There you have it. Live report sa Police Station number 1 interview sa kay Police Major Sherlock Gabana. Diri sa itong program may segment pagkita diri nga interview sa mga chief of police mo sa mga nagkalain-lain na mga police station diri sa Metro Bacolod. Kati gusto naman himulsuhan ang sitwasyon sa ila sini nga police station kang sa tagsa nila sini ka mga area of responsibility. Ang report ni Action John Diaz, interview sa kay Police Major Sherlock Gabana, ginadulong siya sa Kalabasan Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ipamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara nilang opisina sa Life Extension Clinic. Nadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dara, damo man sa balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ila kabutika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text ka-call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila de kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasyari. Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara ng opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Buhin-buhin ng taring ato sining greetings, ato sining Facebook Live, ato sining live streaming. May kabindira sa kay Toto Mark Hill Hison Miravel. Gapaurok-urok sa pamati sa Action Night Patrol program sa ato sining live streaming. Amaman kay Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and family. Kaginatamyaw taman dira si Inday Socor Di Mabildo and the family, si Toto JP Magbanwa Tadena, si Jorecel Haina sa Barangay E. Lopez and family. Musta ka ta, Jo? Musta nga itong dila nga mga tanom. Si Madam Pretty Mahilom, kag Toto John Mahilom, baw nagapaurok-urok man, no? Always niya nga nagapamati sa atong sini nga pagpangalagad. Kay Toto Randy Harabis Kangke, mayroon na nga pagpaurok-urok kag pagpamati sa Action Night Patrol. Sa kay Kwanda, sa kay Toto Ayanda, mayong gabi lang, no? Toto Ayan Jerbin Montoya Infante. Kay Panoy da, ba, gapaurok-urok mo sa Panoy. Pula-pula pa si Panoy, oh. Si Lisa Joy Ilon Amoroso, hara man, gapaurok-urok man. Pamati sa Action Night Patrol program. No? Hindi makompleto ang gabi ko na hindi makapaurok-urok, no? Draman sa Potataytay sa kay Mary Jane Lanaza, oy sa kay SK Chairman amon na Carlo Baldirama gapaurok-urok gid, no? Dira sa Villalordes. Okay, Toto Carlo Valderrama
and family, Mr. and Mrs. Valderrama. Gapa-urok-urok kita sa area sang Villa Lourdes. RG Sol Roping, bao Toto John Solinap, kakumarita Ronalyn Solinap, sa mga Bender Boys, sang RG Sol Roping dira sa La Carlota, always ginagapa-urok-urok kita. Good evening, Axeleric. Special greetings to my niece, Loie Mi Ilon. Happy birthday and we love you. Lisa Joy Ilon Amoroso, ang nagatamyaw. Si Mami Elsa Berry, Bradje Dilag, Toto Buknoy, gapa urok-urok gid. Again, sa kay Madam Marley Di Mabildo, happy listening. Tamyaw ko lang si Lula ko Magbanwa. Gali ko. Lula mo Magbanwa, parentiana ito. Toto Raymark Lamayo. From Great Britain, Elena Wells. Kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, happy listening. Kami ako dira si Matmat Duay, kag si Buday sang 40C Borgo Street, Barangay 17, alin kay Franz Duay. Hoy, sa kay Inday Mavel Di Malada, may gabi Toto Joda, kag kay Sherwin na may nandira nga pagpaurok-urok ka. Sa kay Inday Socor Di Mabildo. From Iloilo, Aras Toto Jackson Vicente Laguna. Amado Lawudua Jr., happy listening. Kapamatik lisanton si Jackson Vicente Laguna sa Iloilo, no? Sige, salamat kito to Jackson, ha? Pamya ko ng asawa ko kag mga bata ko, Ricky Boy Jr., sa barangay 1 Purok, Bolinao. Ricky Villaros ang nagatamyaw. Si Toto Jeff Anthony Di Mapanag Narazo, boga pa urok-urok man. Toto Jeff, may kapida si mo. Kay Jonel Manaayda, happy listening. Sa kay Wayne Tabuhara Maranyon. Tamya ko dira si Luther Casamayor sa barangay Tansa Ibi Magalona. Aling kay Voljo Iboy Chiquita. Sa kay Toto Mark Neil Taraban, happy listening. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, ha. Sister Roda Magbanwan family, happy listening. Kay Madam Bernadette Lacson, The Must Baines, may gabigid. Juan Nimelga monitor sa tono. Everlyn Miranda, salamat sa imo sining nga pag-share. Kay kumpare ko Stephen, kay kumare ko Angel Uy, Toto Samuel Uy, ihado ko Ichi, Mr. and Mrs. Lori Uy, dira sa Takulinga pa urok-urok kita. Rio Pau Kind, happy listening. Jocelyn Libon Dispuho, Eberlyn Miranda, tanaw niyo lang si John Floyd Suarnava, si Nobi Kilop, happy listening. Jocelyn Kalamaan, Mr. and Mrs. Joe Ben Pimentel das Takuling, gamonitor sa aton. Steady Paul si Mr. and Mrs. Joe Ben Pimentel. Diyan lang gustada, may gabi. Kay classmate Merly Dolido Magallanes da, happy listening da sa imo. Sa Kuwait, ara si Cecilia Hinese. Salamat kita Madam Cecilia Hinese, ha. Sa Dubai, ara man si Cheryl Dulaka. Sa Barangay Binuyan, ara man si Philip Laurente. Gapa urok-urok gid. Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. God bless you and your family. Paring Armando Cabiles. Eberlyn Miranda, nami na pulis sa Pilipinas, sano pa ni matapos sa problema taman. Kisi Andrea Sanoka Mapuli. Ati pa si Mechimpo, Philip Laurente da nagapaurok-urok man sa aton sining pagpangalagad. Santa Fe, Barangay Granada, ang anak kong kagbana ko. Pailuna family, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Leonora Pailuna Palermo. Salamat, gid. Mga friends ko da sa Barangay Ilopez, Silay City, akon bana Ricardo Juicy, alin kay Edith Juicy. From Cebu, Mandawi, Nalds Parcon Ligarde, Araman,
Papang Nixon, no, bira-bira pang, was-was pang. Kay Berlin Miranda, may gabi, sa Dubai, araman si Kisha Andrea. Kabuyaw Hats, good evening. Sister Merly watching also, and also my classmate, Everly Suarnava. Halin kay Emmy Esmeralda Dolido. Maricel Aribalo Bendolda, happy listening, ha? Hello day Emmy, siling ni Eberlyn na Miranda. Sa kay Kapitan Imelda Hamelo Bangguangada, Kap, good evening na sa imo, ha? Maricel Aribalo Bendol, araman. Sa Doña Juliana, auntie ko, ginatamya ko lang. Alin kay Eberlyn Miranda. BCPO Tres, ka-monitor sa aton, salamat, gid. Orabat Cristina, happy listening sa bana ko, monitor si Panoy, Solinap, kag 2 kids niya. Alan, Christian, kag Crystal, May, Solinap, Pamilya Suarez, Rahil, Haliko, Bibing Kasipi, Bayaw Ludot, kag Nano Abaw. Alin kay Orabat Christine. Luther kasamayo sa barangay Tansay Bimegalona, anatamya ko ng nigli. Gapa urok-urok man sila pamati. Virginia San Antonio o Olpinada. Dimension Rick, aslang ko sa imo kung magaling ka sa San Carlos, pabakulod gina-check up na ini checkpoint. Salamat gid sa may Celine Homes ni Barangay Stefania. Wala naman guro gina-check up kung serious sakyan mo, importante social distancing lang. Kako magwa ka siguro, I would suggest kumplito mo lang imo sini nga mga health requirements, ha? Para nga sure kita imo sini nga pagbiyahe kag wala sang sablag. Watching from Quezon City, Myla Diquito. Barangay Felisa, si Shirley Rosiana. Salamat gid, ha? Sa Malaysia, si Eberlyn Miranda, ho. Makati City, si Edith Juicy. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening. Christy Di Blas Mailing, good evening da. Sa kay Joe Brinquis, hi na, may gabi kay Joresel gini. Ay, puwerte. Kay Idol Albic po hinulanda, may gabi. Chief Clerk namon nga mabuot, PCMS Alexander Agbunes. Alin kay Jonathan Hiniroso. Oy, puwerte. Tasip-sip tanaw. Dubai, ara si Eberlyn Miranda. Police Station 6. Mga K9 ni Police Captain Elmer Bonilla. Gagiho, ha? Kaga monitor. Mga ang K9 ni Police Captain Richard Parito. Dabla? Sa Kwan? Sa Station 3. Akon bata diri sa Tagig. Pa urok-urok man na Tagig City. JB Lars Gab. Elizalde Villanueva Sr., happy listening. Ang pamilya ko dira, ang pamilya Villa sa Putataytay, ginatamyaw ni John Ray Villa. Pamilya Blancada, nakatsuniin gin siling ni Gary Blancada na. Oy, si Benine, damay gabi kay Yakoni Portal and family dira sa Dingle, happy listening. Great ko lang si Saldi Popoy Braca from Ariel, Kabatak of FGA Village, La Carlota City. Apple Ringkin, M. Sintush. Kabudlay siya sining nga basaho, no? Si Auntie Flor Malaka Bailon, Kasin Lenny Toledo, sang Estom 4, masiling nga monitor gid siling ni Elizabeth Gamala Malaka. Kapa urok-urok man pamati. Sakay Romilo Esquilla Arnaes, gamonitor gid may gabi dala kay to Romy Lu Esquilla Arnaes. Pamilya Lamis sa pabrika Sagay, kinatamyaw ni RJ Roberto Lamis. Edwin Igka, Kyle Mapari family, kagtanan nga taga Pukatod Payaw, alin kay Chuchi Santilian. Ay, perti.
Great first birthday sa baby ko nga si Alaya. Papa Ernesto kag Mama Kising. Tamya ka mo ni Aisa Vicente Muarez Soreño. Sa Mrs. Lonsky di Dulo sang Pujaira, United Arab Emirates, may nga bigid ha. Bobby Munoz and family sa Tarisay, paring kinasagay sa Tokyo, Japan. Barangay Antipolo, monitor sa aton si Josette Nipales Magwad. Maria Risa Balboa. Sa Tango, bara si Efren Hinovea. Mayla Dikito. Jocelyn Arisibita Ula. Sa Kuwait, ara si Cory Bidaha. Nga paurok-urok kid ba? Puwerte nga paurok-urok ya pamati ba? Cabuyao City, Laguna, RJ Roberto Lamis. From King Daam, Saudi Arabia, Familia Hilbosa sa Cadiz, Rodnel Hilbosa Sr. ang Panamyaw. Marvin Cantong, alin kay Remark Lamayo. Batch itito sang Francisco Infante Memorial High School sa Valladolid, ginatamyogid ni Eberlyn Miranda. Sakay Don Diamante da, bao, may gabi na katuto, Don Diamante ha. Sa Dubai ka paurok-urok si Eberlyn Miranda. Mary Ann Celes, bao de Mary Ann, musta ka da? Okay lang. Mona Lisa Oquindo, ay puwerte. Sa Manaplato Padbalay ko, Action Rex. Tuod ka. Totoo rin, Mark Lamayo. Araceli Ortega Jarisco. Fansta si paliw ko lang great kay Franz Daniel Kagbar Romel sang Hinigaran. Alin na kay Araceli Ortega Jarisco. Lelebet ninyan family, may kabigid kay Lina Wells. Happy listening gid, no? Sa Iloilo, adira sa pamilya Kalinaw, Evelyn Delin, JP, Brian Doña Kay. Alin kay Eddie Jones Kalinaw. Nobe Valencia Subaldo. Ay, puwerte. Gapa urok-urok, gid. Salamat, gid. Kingdom Saudi Arabia, si Olive Prado Gargaritano. May landara nga paurok-urok. When we come back, balik ka report reaction dyan. Katapos lang, sa ating importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Inyo nabataan, ginadulong sa inyo sang Alaxan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaxan. Samphon Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na po sang fatty liver. Dugang pa sang mataas nga kolesterol. Natilawan ko, tumara ang Samphon Plus Gold. Luka beses kada adlaw. Sa isa ka bulan, nag-ayo na ang akon sininga fatty liver. Samphon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Samphon Plus Gold. One day, isang araw, ay... Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag
matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa ato sining pagpangalagad, inigabay sa ato sining palatuntunan ginadulungan sa sang DTX 500 capsule. O galiya ang pagtumar sang DTX 500 capsule kaysa DTX 500 capsule may tatlo dira ka mga anti-diabetic properties. Number 1, charantin nga nagapanubo si positing nga glucose, visine nga nagakontrola si positing nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sang insulin. Sa mga kaksyon ato dira nga nagasuprer sang balatian nga diabetes. Para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! May patrol! Monitor sa ato na pamilya Magallanes kag Hardinico dira sa Kazakhstan. Ginatami ako ni Artemio Hardinico. Toto roy tayo huponda mayang gabigid sa kaya kuni Portal and Family sa Dingli amuman si Bani ni Gapa urok-urok kita. Sila ni Elena Wells. Ga Actionite Patrol mano. Gahilay-hilay na si Manong Emil kag si Manang Nilida Lopez. Mga tamis boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, Haraman. Good evening, Action Eric. Special greetings. Happy 3rd birthday to Luis Johan Magbanwa. Anak ni Bingbing Magbanwa nga nagaselebra sa iya kadlawan buwas. Kag happy listening kay Toto Nathan Ronquillo sa Purok Brotherhood, Barangay Sumagayos. Salgado kag Bayra family ginatamya kamo ni Manang Sonia Bayra sang Purok Rosal, Barangay Takuli. Tamya ko dira si Kenneth Valencia kag si Rosel Villanueva. Kay Toto Roy Rihidada may gabi ha. Roy Rihidan family kag kay classmate Tess Norico. Gaporok-urok kin si classmate ko Tess Norico. Si Lisa Joy Ilon Amoroso, Araman, hindi man magpauli. Ayos! Balikan ta si Aksyon John Diaz sa balik ka report niya sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports!
Aksyon Jan Diaz, sa balik ka report. Jan, please come back. Atong balikan at lang nagluntad ito nga pagkarusda ka sa isa kataytay dito Oo. naman sa pasulod sa may Buenos Aires Resort sa may Barangay Ilian diri mismo sa may asunod naman sang bago ang ginobra subong sang City Disaster Risk Reduction Management Office kung mo hindi maagyan taytay aksurerek nga ang ginobra nila ginbutangan nila sa lifeline o kung mo nang higa nga temporaryo Okay. ginbutang dito agad ka may makapitan ang mga pumuluyo nga nagatabok sa suba aksurerek doon diri sang Bago City Disaster Risk Reduction Management Office though hindi mo sinakataas abi ang level sang tubig sa tuba gid mismo mo hindi abi kadalom kinahanglan nila sa gyapon nga maghalong sa pagtabok amo na nga gibutan nila sang lifeline agad nga masiguro direksyon rek nga wala sang may mag-aksidente abi no Okay. ang ginobra pagidres according kay Dr. Mary Jane Ortizo ang tagpamuno sa Bago City RMO inpanumdom nila kaginkaan nila abiso ang mga pumulo especially ang residente ng Barangay Ilihan ang Barangay Ilihan sa sulad sang Bago dito pa rin sa babaw bala sang Buenos Aires Resort nagapuyo aksyonere Okay. pero matabo diri sa ila ang pinagkasuggestyon kung may mga salakyan sila tricycle, four-wheel vehicle, abidra ano man nga sa isang salakyan ma-gid sila long route buti nga malibot gid sila sa may gintubdan dito naman sa sunod sang Nakalota Layo eh. layo na gid ma-take sa mga almost an hour Okay. malibot sila sa Nakalota pabalik diri sa may dalan mismo sa may highway para nga hindi sila kalabay diri sa may Taytay mo kay Gubang Taytay kung may salakyan sa wala sila choice dito sila malibot galing lang kay panumdum diri ni Dr. Ortizo tandaan nga may mga dalan dira kaangay isang dalan sa Pasaka sa Banwas ang Don Salvador Benedicto Okay. nga may mga naga-U may May naga-il, may naga-is. may naga-curve actually kung hindi mo sunadong lugar medyo delikado so dapat inainailan siya sa pagmaneho Okay. according kay Dr. Ortizo mo na medyo delikado darang alugado nga paging nga bukid ang magtimbang nga bahin Kapag urag-urag na, lugda. yes actually although nga may mga areas kung nadara nga concrete na sementado na ate pero may ara pagid lugar nga rough road sa gyapon Okay. so ginobra diri sang CDRMO nag-coordinate sila sa barangay kapitan sa barangay Mailom kag barangay Ilihan may mga pumuluyo sa barangay Mailom nga nagatabok pa Ilihan sa iman sa Ilihan pagkato sa Mailom kay boundary na siya ang Taytay so ang matabo diri hindi nila pagpanugutan ako na until 5:30 na lang or 5 PM na lang na makatabok sila next sa may suba once pag habot na sang dulo mo kung gabi na 5 PM na in above hindi na pwede katabok o sino man so may mawantay dira nga barangay tanod kung nga mag-control ang sitwasyon sa lugar record nga daan sa CDRMO o sa City Engineering Office 50 million pesos ang bili sa kalitan ni Gintugas ang pagkarusdak sinadra Dako-dako te, ano matabo na sa daw resort na da, ang Buenos Aires? Talasa man sila sa temporary nga closer diri nga area kaya inang Buenos Aires actually subong ang matanion nimo na sa convert nila sa COVID-19 quarantine facility may ara talaga quarantine Hindi na karumagi na sila? ito kasi sila kalota aksyonerek Bukalayo, malibot kisla galito? libot pati mga ambulance nga na stranded dito gid malibot sa piyak pero mga nga magdulong pagkaon ginatabok lang sa suba ginalakad yung mga medical personnel tabok sa suba at malusod dahil sila sa may tubig dali lang sila tuptor sa endpoint ng Taytay pero kung kinanglanon gig nga magbisita dito magkatong sila dito gid sila galibot sa Nakalota kamo nang matabo sila dira kay layo nagli no? nang ano gisab dako ginang epekto sini sa mga pulis sa lugar ang laing diri kay malabutan ni kuno 6 ka bulan antes matapos ang matabo sini diri even dong ibang mga resort abi magbalik bukas ining Buenos Aires may kabudlayan gid sa bukas kay saradong Taytay correct ang obrahon bigyan mayroon na dyan kung wala gakuan gabaha kagabagyo actually kamagulan kung wala ng tempo manisay na si Diremo hindi nila Japon palapyan palakta patabukan dira so ang desisyon nara Japon sa City Disaster Risk Reduction Management Office kaya manila ba si delikado balang sitwasyon kag kung may magkaralunod pa kahiban ang matabobi sa Taytay nagali i-obrahon nila bilog liwapon nila aksyonerek hindi na ang porson kaya ang balderis ang lokal na gobyerno sa Bacolod basta hindi mag-fit or hindi magpareho o ang piyak lang tayo na obrahon
subraw na lang tanan na lang gid para ma-make sure nila nga bag-o ang taytay kag magawan ang nanuman nga aksidente sa liwat aksidente, no? Si Dr. Mary Jane Ortizo. Ang yung access ng community going mailom to Ilihan. Okay. Dason ang alagyan sa mga health workers sa from Mailom going to Ilihan, especially nga COVID isolation unit ang Buenos Aires. So mabudlay ang aton nga ang access nila kag ang pagkaon namon ginapaagi sa Suba, or they take the long route which is the Lakardota Gintubdan going to Ilihan. Okay. So ang kakatabo, ma'am, kung da lang gito sila sa Mailom going to Ilihan, ginatabok na lang sa Suba, ma'am, may ara ng daan, no? Wala pa, ang ginubrahan lang namon, safe line, ginubutangan lang namon, lubid, kag, ang mga bato. So, okay lang na siya kung subong. Pero kung gaulan, hindi, gidya maagyan, kay ang tubig, basi mag-flash flood, kay bukid, gandaan. Basi magtudo ang tubig. Na-avoid naton. So, nagbutang kami to signage kag based sa kay Mayor. Mga 6 months pa na siguro kag ma-restore na ang bridge. Okay. So, temporarily, ma'am, ang advice sa pumuluyo, kung hindi lang magid budlay, pwede dara karabay, duwa mo na abe. Oo. Pero kung damo karga nila, kag agigid sila ya, kay may alternate route pa man sa Gintubdan. Gintubdan, nga sa Lacarlota na naman. Oo, Lacarlota, Gintubdan, bago going to Ilihan. Ang Gintubdan, may part na nga barangay Ilihan mo. Pero mga, kalaba siya, ma'am, ang ilang i-travel? Pilawig dya Ma-take sa pila ka hours, ma'am? Kung halin ka sa mga 1 hour siguro. Tricycle, 4 wheels, mga accessible siya. Accessible gina siya, accessible gina na siya. Galinti. Ang terrain kung hindi mo pa na sunado, tika delikado kay do may mga nagayo na nga dalan, ang pasikot-sikot. Siyempre, may ara da siya portion nga doon Salvador man mo. Talakladon siya o hindi? Talakladon. Okay. Pero bra, ma'am, ang palibot na do bukid or kampo, duman mo something? Bukid, gidya. Possibly nga kung hindi mo sa ulado, basi maalang-alang ka, no? So, kung ano na naging mo advice na sa ila, nga kung hindi mo ginamang gamit, pwede lang sila katabok, basta hindi namin ang shampoo. Gani, mayo lang shampoo, kag lang ng gaano kami ginistorya ko na ang barangay kapitan sang Mailom na bantayan gid kag kung magabi hindi namon pagpatabukan amo man ang barangay Ilihan. So subong nga adlaw kung mahuman put up kami signage nga after 5:30 wala na tabok sa Suba. Pag-aga naman, ano oras sa aga naman pwede naman. Basta pag sanaag kag piyo nga wala ga ulan di pwede gidya kay mga astama lang pinakadalong puro tuhod mo. Okay. Oo, kaya nakita ko mo ito last time, hindi magiging sa dalom, no? So, ma'am, may estimate sila, ma'am, kung pilang damage, gano'n, ma'am? Ang estimate yes ng city engineers nga ginhatag sa amon is 50 million. 50? Oo. Okay. Ang foundation naman ito mga nag-ano, gano'n, no? Kay anom na siya kaspan mo, anom to siya kaspan ang bridge nga ina. Alangan naman nga ang isa lang kaspan ang kayon. I think ang plano na nilang bilugid nga bridge na lang gid kay kung naga-retrofit ka na gid lang kundi kayuon mo na lang na better than it was before. Gani. Ma'am, ano na lang imong abiso sa tanan nga mga pumulo? Si Dr. Mary Jane Ortizo, ang nagpamuno sa CDR, mauto tayo ekspektasyon ng pagpatag sa pumuluyo, kaya medyo ako ang damage, kag damogid ang mapektuhan man. Muna bantayan na nila, taytala na, pero dako ang epekto especially sa transportasyon sa pumuluyo. Ang ilang negosyo karabanan nagpatabok dara sa may maaw. Malibot gid sila pinaka-oras kung magbalik sila pa maaw madlaga ng 2 ka oras aksyonerek, no? Sige lang, importante safe kag di man na pilasal kung minano dito sa naglutad nga aksidente. Ikatuwag ito natin sa area pasara tiyempo na rusdak ang taytay aksyonerek. Balik tagikan sa batol pero tandaan makagsun nagtaliti kag do maulan karon ni gabi. Ari na sa. Ari na gisa. Balik tagikan sa batol, tagibot sa Bacolod.
niya. So nasunod na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan sa imo sining report. Aranang taliti. Salamat dyan sa imo sining report live dira sa ato sa patrol to cross sa ato sa Crosswind Patrol. Good PM sir, Action Eric, Action Radio Bacolod. Hi sa friend ko dyan. Friend ko Jan Arbid Arnisin kag sa pamilya Pastor Bambi Blanco Andico Pamplona Dumaguete halin sa aga gabi pamati action regards. Salamat gid Madam Grace Posa kag God bless dira sa imo. Sa katendas na pamilya Mateo ano niyang sineko ang suga kuno ga puro kakason nila kay bawal kuno ti ano na lang dulom mga purok sini siling ni Bernaflor Ecoli Mateo sa kay Alexis Swingwing Tori dira sa UK and family happy listening kay Linlin Parlando mayong gabi Linlin Parlan sa kay Jordan Monturio. No problem sa paring Armando Cabilis. Sa kay Eberlyn Miranda, kay Madam Marjorie Voluntate, ang amon mapisan nga tresurera sa Panokoy, ga monitor paglidaw. Sa Florence Bill, barangay Panokoy, sila ni Manong Linda, kag ni Manong Mario Berdifrado. Gapa urok-urok sila pamati. No? Sa kay SB member Octavio Pagsubiron, sir, may gabi dira sa imo, no? SB member Octavio Pagsubiron. Sa kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, sa mga Dungganon, boys na may gabi, Sa mga taga-Hinigaran, tamyo ka mo ni Jerry Hilugo. Sa Mandalagan, tamyo ko dira mga paryente ko sa Ahoy, Iloilo, alin kay Ili Asturias. Sa Country Home, si Stepania, si Ging Aliba. Kenneth Valenciada, may gabi, nagapaurok-urok gid sa aksyon night patrol program, no? Hindi man kompleto ang ilagabi kung hindi sila makapaurok-urok sa aksyon night patrol. Sa inyo diri palatuntunan. Good night, ka. Doka nami para chandang rangkada chimpo ko lang alon na. Sa ato sa nga pagpangalagad Action Night Patrol Program Martes nga edisyon magatakop ini temporaryo balik ini buwas Miyerkules. Advance happy birthday lang kay Mrs. Nona Di Maala Magbanwa buwas nga adlaw. Birthday ni Mrs. no. Preparar ka Toto Ilre kay mabaha ang laswa buwas. Happy mo baboy nga litson laswa buwas mabaha sa Action Radio. Advance happy birthday kay Mrs. Nona Di Maala Magbanwa. Anniversary pag linamon buwas. Dubli celebration baka ni kagbaboy ni ang kwan masaka di sa Action Radio. Tapos papanaogo na ibalik to sa umano. Sige, ato sa mga patrol yun na Tripolis in action nga nagpalagad karong gabi. Action Jan Diaz, Action Papang Nixon Tahom, ato kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, Diyos Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer, Nelmar Madera Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir El Rey Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sunod Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang batang suay back-to-back kay Security Guard Rene Cordova. Ay, happy birthday ko no, kag happy anniversary si Parimando Cabilis, why kita ta pre? Si Madam Watsky kay Trujillo,
Ating buwan niya lang ko namang puli isa. Sige, pareha, no problema. Joke lang na. Pero kung sa Axorex kanto pa kumera, yawat pa man. Ayo lang at ang kurmang Aksyon at Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado, Kalaban, sa Aksyon Eric, magbanoy sa ring Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binukukaripos ng Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.